Nagapangita ka bala sang kantuan nga beach sini nga very long weekend. Ari, tag 10 pesos lang ang entrance. Yes, tama ang nabatian mo. Pulo lang ka pesos ang entrance fee. Pero, amo sini ang itsura sang bye-bye. Mainit, mapaang, manami ihulong sa baybay ang amusin ni klase nga weather. Pero, diin pagid bala ang may manami nga mga baybay kag syempre dapat budget friendly. Kung amusin niya ang itsura sa baybay nga may mga cottage nga yara lang mismo sa igad sang tubig, gusto mo ni? Or, ang ini nga baybay nga amusin ni katinaw sa tubig kag very grammable o kung iconic ang nagaisahanon nga puno sang mangrove sa tunga. Kag, ang ining duha ka mga beach resort, tag 10 pesos lang ang entrance. Promise na iya. Dili lang ini sa Escalante City sa Negros Occidental. Kung gikan ka sa Bacolod o sa southern portion sa probinsya, madasig na lang ang pagbiyahe pa norte via Bacolod Negros Occidental Economic Highway kung Banose. Ang dalan halin si Airport Road, rekta-rekta pa Victorias nga wala sang traffic. Halin sa Bacolod, in 20 minutes, maka-exit ka na sa guluwaan sa Victoria City. Pero may portion lang sang dalan nga wala pa masemento kag grabe ang yabok gani. Kung nagamotor, ipreparar ang mask kay do desert storm. Pero mga isa lang man ini ka kilometro or less. Then, sementado na pagwa sa Victoria City. Rekta-rekta ka na sa Manapla, Cadiz, Sagay. Then, Escalante City. Unhan lang ini sang Escalante City proper. Sa dalan pabunista nga resort, malabyan ang Barangay Rizal. Pwede makapulo pamangkot sa area. Una kita sa sini nga simple lang, ang Luok Beach Resort. Kung mag-high tide, amo sini ang itsura sa baybay. Ang idalom sa cottage, tubig dagat na. Kinahanglan mo nga mag-ubog sa tubig kung magsaylo sa piyakman nga cottage. Ang tubig matinaw. May mga mangrove nga nagahatag sang handong sa mga nagapaligo diri. Ang ini nga tambayan, nagaserbi nga lulumpatan sa kabataan kung high tide. Ang ini nga dagat parte na sang Tanyon Street. Ang dagat nga nagaseparar sang isla sang Cebu kag Negros. Ini naman ang nagakonect sang Visayan Sea sa Bohol Sea. Isa ini ka protected seascape kag pinakamalapad nga marine protected area sa Pilipinas. Sa unha naman sa sining nga resort, amo ang Verden Beach Resort. Simple kag mataway naman ang ini nga beach resort. 10 pesos sa gihapon ang entrance fee. Sa 100 pesos, makarenta na sang table kag sa 250 pesos, makarenta naman sang for the day ng cottage. Sunod sa owner sa resort nga si Maria Mel Verden, isa ka bagay ang mapabugal diri nila sa sining nga parte sang Escalante City. Matinlo ang baybay diri. Anong unique diri sa inyong area? Anong ari? Ang amon di tinlo lang amon baybay. Kita Amo mo ginaya. tinlo lang. Amo ika-proud mo gid jang Oo, tinlo. tinlo lang. Siyempre tinlo kuno kasi wala ka makita nga balay mo igad sang baybay. Wala di mga balay. Wala ya balay. Ma'am, Tanyon Strait pa nino, di ba? Tanyo no. Tanyon Strait, sorry. Oo. Pero protected area. Oh, protected siya ho. So that's why ginahalungan. Amo gani nga hindi kami pa-develop gidira nga. Butangan na mo ng semento, kuhaan butangan na mo ng kay di na sa bawal na siya. Wala abis ang mga pamalay sa igad sang baybay kag protected area. Iconic lang tawon. Ang ini nga puno sang mangrove sa tunga sang dagat kung mag-high tide na.
Pwede makadalas ang pagkaon kag magsugba-sugba diri. Maiban pagid nga mga beach resort diri pero ini pa lang ato nahapitan. Kadamo gani isang matahom nga baybay sa Escalante magluwas sa popular nila nga sandbar. Kag ini ang aton pagid nga pang diskubrihon soon. Manog sulod na ang Semana Santa, tig ilinit pa. Ini ang perfect nga panahon para magkanto sa beach. Basi gusto niyo i-consider ilagawon ining Barangay Rizal sa Escalante City. Sa 10 pesos mo, amo sini katahom ang ilang nga baybay. Para updated ka sa mga episodes ng Tripping Dirubing, i-follow mo nga Facebook page kag YouTube channel, Digicast Negros. Parahin kita sa gihapon sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, kag inyang Tripping Dirubing.